Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa ato mga panguna ang mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, pagkakasang enhanced community quarantine sa Bacolod, premature pa, suno kay Leonardia. Provincial Health Office naka-record sang pagnubo o kung sang una nga pagnubo sa record sa mga POM sa probinsya. Sa balita nasyonal, pila ka pribado nga mga eskulahan, posible permanente nga magasira. Mga lugar may paidalom sa ECQ may pagligwat. Sa balita international, US naka-record na sa masobra 1 milyon nga kaso sang COVID-19. Sa balita sa sports, pila ka mga Pinoy fighters pasok sa top ranking sang One Championship. Balita entertainment, John Lloyd Cruz ginako nga dako ang kakulba para sa buwas damlag sang iya nga bata. Samtang sa balita espesyal aton pag-istoryahan, lumboy epektibong alternatibo sa mouthwash. Maayong aga Bacolod, may aga binugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Miyerkules, Abril 29, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Kabat. kag-action Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Naga-apekto karon ang Intertropical Convergence Zone sa Southern Mindanao. Samtang ang bilog nga Visayas, Palawan kag Occidental Mindoro, makaangkon ini sang magalumon nga kalangitan nga may lulapta nga pag-ulan bagod sang easterly sa localized thunderstorm. Ang kasarangan tubtob mabulubas ko kapag huyop sang hangin gikan sa naamin na nasidlangan padulong sa nasidlangan ang magalumtad ini sa Visayas, Palawan kag Occidental Mindoro nga mayara man kasarangan nga pagdapya sang balod. Sa syudad sang Bacolod, ang minimum nga temperatura mabatyagan sa 25 degrees Celsius samtang ang pinakamainit nga temperatura mabatyagan sa 33 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Action Radio Philippine Standard Time, 7:08. Oras ginadulong sa kaalawan sang Dr. Alfred's Mangosteen Tea and Capsule. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Inyo nabatan, ginadulong sa inyo sang Alaksan. Laban sa sakit ng katawan, laban lang Alaksan. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa aton nagapanguna nga mga balita lokal, ginpahayag ni Bacolod Mayor Evilio Leonardia nga premature pa para i-lift ang enhanced community quarantine sa Bacolod sa Abril 30 bago nagasugod pa lang nagagwa
ang local transmission base man sa notisya gikan sa health authorities. Ini ang kabahin sang mensahe ni Leonardia matapos ginapubahan sang SP ang resolusyon nga nag-apelar sa National Interagency Task Force nga liwat palawigon ang ECQ sa Bacolod tubtob sa Mayo 15. Ginpasalamatan ni Leonardia ang sangguniang palusod kay si Vice Mayor Alcid Familiaran sa madasig nga tikang ay ginhimo matapos nga iya inigin pangabay. Sunod sa alkalde, ang papalawig sang ECQ ang tuyo nga maproteksyonan ang mga pumuluyo sa COVID infections nga madasig nagalapta kung nagahulag ang madamo nga tao sa idalom sang relaxed quarantine conditions. Sunod kay Leonardia, nga kung may paghugpong ang syudad, mangin madinalagon ang Bacolod sa sini nga away. Kumpiyansa sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry o MBCCI President Frank Carbon nga mapasugtan ang resolusyon sang syudad sang Bacolod nga ginapangabay sa Interagency Task Force Against COVID-19 nga kun maghimo palawigon ang Enhanced Community Quarantine tubtob Mayo 15 sa baylo nga General Community Quarantine umpisa Mayo 1. Suno kay Carbon, posible nga pasugtan ang pangabay bangod mas nakahibalo ang lokal kung ano ang sitwasyon sa COVID-19. Dugang pa ni Carbon nga sa ilang bahin, ila ginapasalamatan ang mahatag nga wage subsidies ang Social Amelioration Program kanagapati nga ini ang tikang kung social security system kag nagapati nga ini nga tikang ang dako nga bulig para sa ila nga mga employer. Ginpanumdum ni Governor Eugenio Silacson nga sa piyak nga ipatuma na sa Mayo 1 ang General Community Quarantine sa probinsya. May mga limitasyon sa gihapon kaangay sa mga gintalana nga edad nga pwede kag hindi pwede nga makagwa. Mandatory nga pagsuksok sang face mask sa tanan nga oras kag padayon nga pag-obserbar sang physical distancing. Palayag ni Lacson kung siya lang ang masunod, luyag niya nga i-extend pa sa isa ka semana ang Enhanced Community Quarantine sa probinsya, agud nga ma-assess ang sitwasyon o galing dapat nila nga sundon ang mando sa gobyerno nasyonal, ilabi na nga ang probinsya ang wala nalakip sa makabig nga high-risk area sa Pilipinas. Panugyan ni Lacson, hindi lang pagkumpiyansa, kag kung hindi lang magkumpiyansa, kag kung hindi lang man importante, hindi na magwa ka magmawili na lamang sa mga balay. Pangabay ni Lacson nga magkooperar lang ang Negrense, agud nga madula kag hindi na magsaka ang kaso ng COVID-19 sa probinsya. Natala na karon nga adlaw Abril 29, makapagwa na sang executive order ang gobernador angot sa pagpatuman sang General Community Quarantine. Nagpahayag sang suporta si Cadiz City Mayor Salvador Bading Escalante Jr. sa plano kuntani ni Governor Eugenio Jose Lacson nga pagpalawig pa sang Enhanced Community Quarantine o ECQ sa probinsya isa ka semana matapos ang Abril 30. Suno kay Escalante, hindi kinahanglan nga magdali ilabi na nga may mga positibo pa nga kaso kag may madamo pa nga stranded passengers kag OFWs ang natala na mag-abot sa probinsya o galing kinahanglan magtuman sa panugyan sang gobyerno nasyonal. Nagapati si Escalante nga kung iga-extend pa ang ECQ sa probinsya, may kasarang pa ang local government units nga makahatag sang dugang nga bulig sa ilang mga nasakupan. Naka-record sang first drop o kung una nga pagnubo ang Provincial Health Office gikan sa napulo kadlaw nga sunod-sunod nga pagdamo sang record sa mga PUM sa probinsya. Sa report hatag ni PHO nurse Francis Christian Grupe sa virtual COVID-19 update sa probinsya, mayara na lang sa karon sang 919 ka mga PUM samtang may 39 naman ka suspected cases. Doon pa ni Grupe sa kabilugan, may 322 na ka swab specimen ang ilagin padala agud ma-test. Sa nasambit ng record, 4 na dire ang positibo, samtang 218 naman ang nagnegatibo nga ginubugusan, sang 109 ka mga suspected cases, 30 ka PUMs, 11 ka close contacts, 67 ka healthcare workers, kag isa ka repeat test. Sa karon sunod kay grupo, may isa ka tos pa ka resulta ang ginahulat nga nabugusan naman sang 30 ka suspected cases, 5 ka PUMs, 54 ka close contact, 8 ka healthcare workers, kag 3 ka repeat test. Kung ilan to nato ang aton nga daily tracker ang sa persons under monitoring, makita naton nga this is the first drop nga na-experience naton for 10 days na. So, for the last 10 days, nag-amat-amat kita saka. Subong lang kita nakaagi nga may kita sang bawas sa total number.
Nag-abot na o kung nakaabot na ang returning overseas Filipino workers o kung OFWs nga seafarers sa Bredco Port sa siyudad sang Bacolod kagabi. Sa record, mayara sang 52 ang sakay sa St. Leo the Great nga roll-on roll-off vessel sang to-go travel sa diin. 28 ang taga-syudad sang Bacolod kag 24 naman ang taga-probinsya sang Negros Occidental. Ang 28 ka pasahero ay gadiretso sa healing center sa Banwa sang EB Magalona para sa mandatory 14-day quarantine kag ang nabilin nga 24 ang pagadalo naman sa center sa Bacolod sa Graciano Lopez Haina Elementary School. Sulo kay Councilor Israel Salanga, chairman sa Action Team for Returning OFWs, sa piyak na nagnegatibo ang mga pasahero sa rapid testing sa Manila. Ang panginakinahanglan nga makuhaan sang swab test para masiguro nga hilway sila sa COVID-19 samtang yara sa quarantine facility sang syudad. Ginpahayag naman ni Governor Eugenio Jose Lacson nga ila ginahimo ang tanan na gud mangin komportable ang mga returning migrantes nga ginpahamtang sa Yolanda Housing sa Banwa sang EB Magalona. Pagklaro ni Lacson, wala ginpaabot nga makatugas ang dako nga halit ang COVID-19 kag makaapekto sa Negros rason nga hindi preparado ang probinsya. Pahayag ni Lacson, ginaideyahan kag ginapangitaan nila paagi nga mangin komportable ang pagtiner sa mga migrantes kag nagapangabay man sa paghangop bangod hindi man iniisa ka hotel-like facility. Nagpasalamat naman si Lacson sa lokal nga panguluhan sa siyudad sang Cadiz sa pagtanyag sa ila Yolanda Housing nga convert man bilang quarantine facility in kaso gid man nga kinahanglan na sang probinsya. Madumduman may mga migrantes returnees ang nagreklamo nga wala sang tubig kag may mga kulang pa ang pasilidad. Ginpasiguro ni Bacolod City Councilor Benedicto Novero, chair sang Quarantine Center Action Team nga preparado na ang tiniran sa mga returning OFWs nga seafarer sa Graciano Lopez Haina Elementary School. Suro kay Novero, ang buluthuan ang may 17 ka available nga rooms kag 4 ka tawong ibutang sa isa ka room. Dugang pa ni Novero, ginbutangan na sang City Engineer's Office ang divider ang kada room kag may kortina para matuman ang social distancing. Ang LGU sa Bacolod ang mga maghahatag sang pagkaon sa mga OFW sang susulod sang 14 ka adlaw nga quarantine. Nagpasiguro si Novero nga safe para sa mga pumuluyo sa palibot sa eskwelahan bangod may nagabantay man nga kapulisan kag iya ginalantaw nga mas delikado kon ang mga OFWs ang ma-quarantine sa ilang mga puloy-an. Na-disinfect na sa Bacolod DRRMO personnel ang buluthuan. Kagabi, 28 ka mga taga-syudad sa Bacolod ang nag-abot kag gindala na sa quarantine center. Well, we will house them dito sa Lopez Haina Elementary School. Ready na dito. Pulawan na ito. Bigid na ni Engineer Lopen. Gipatangan sa screen. Dito na sila ihatagan sa swab test. Ang kabagin sa pahayag ni Bacolod City Councilor Renacito Novero. Samtang gipahayag naman ni PDRRMO Head Dr. Sefard Kelian nga mayara pa sang 1,461 ka mga registrants ang natarana nga ila buligan kag iproseso agon makabalik sa probinsya kag makapauli sila tag sa Banwa kag syudad. Suno kay Kelian, padayon sila nga magabulig tubtob makapauli ang pinakaulihing nga migrantes nga luyag magbalik sa probinsya sa piyak nga nagapadayon ng COVID-19 pandemic. Doon man ni Kailian, ila ginasunod ang protocols kag ginapatuman ang 14-day quarantine period para sa mga nag-abot agud mas masiguro nga hindi maglapta ang virus sa probinsya. Kinahanglan lang suno kay Kailian nga may nagakaigong nga dokumento, ilabi na ang certification gikan sa National Interagency Task Force agud makabiyahe sila papauli sa Negros. Ginpahayag ni Kailian nga may baluan kung makapauli na sila bangod ginatawgan kag ginapahibalo sila sa otoridad apang limitado kag amat-amat lamang depende man sa availability sa eroplano subong man sa clearance ang ginahatag sang IATF National sa probinsya. Naibunuan sa karon may 105 ka mga persona naka-quarantine sa EB Magalona facility kag natalana sa mga sunod nga may nadlaw may 33 nga iga-release samtang nagapabilin man ang 63 ka persona sa Mambucal Resort nga ginhimo man bilang quarantine facility kag 41 diri ang natalana nga i-release. Ang aton nga April 17 to April 28 we have a total number of 1,461 registered various areas in the Philippines. And the registration is from April 16 to April 28, no? Ang kabahin sa pahayag ni Dr. Gerard Sefard Kailian.
Wala sang problema para kay Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry o kung MBCCI President Frank Carbon ang ginaduso ni House Deputy Majority Leader Bernadette Herrera nga kuhaan sang swab test ang mga empleyado nga magabalik sa trabaho sa panahon nga ipaydanom ang syudad sang Bacolod sa General Community Quarantine. Suro kay Carbon, maayo ini nga ideya ang pamangkot lamang sang hanay sang negosyante kung sino ang magasto. Dugang pa ni Carbon, hindi malipod sa karon nga ang capital sang magagmay nga negosyo ang halos maubos na bungod wala sang balik sa ila ginagasto sa panahon sa Enhanced Community Quarantine. Samtang ginpahayag ni Carbon nga ginupdan sa Department of Labor and Employment ang ila pangabay nga kung mahimo below minimum lamang ang sweldo sa mga empleyado labi pa nga malawig nga wala sang may nagasulod nga ginansya sa ila nga negosyo. Sa katapusan nga mga sa aton balita lokal, nagpanagtag sang taglima ka kilo nga bugas sa mga Indian National si Sanday Johnny Bapla kag Rama Chahal sa isa ka katos ka selected beneficiaries sa Purok Narabaybay, Barangay 8, Siyudad sang Bacolod. Ining inupdan man sang kapulisan sa Police Station 2 sa pagpangunan ni Police Major Sherlock Gabana. Sumuman sa mga barangay officials sa Barangay 8 sa pagpangunan ni Barangay Kapitan Johanna Magalona. Sunod kay Magalona, dako iya pasalamat sa mga pribado nga individual nga nagapalapit sa ila kag nagahatag sang bulig para sa iya mga nasakupan nga kubos nga nadulaan sang pangabuyan bangod sa ginpatuman nga enhanced community quarantine para hindi maglapta ang COVID-19. Sunod naman kay Shahal, nagabulig sila sa nagkaangay nga buligan kag ini ang ilang napakita para mainganyo man ang iban nga maikasarang nga magbulig sa ila isig katao. Palayag ni Chahal, kung may sobra, dapat ihatag ang ibulig sa iban bangod kung madula sa kalibutan, hindi man madala ang manggad. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 7:21. Kag para naman sa complete management sa imong liver detox, mag DTX 500 capsule sa kada adlaw. Kami ng DTX 500 ang mga detoxifying compound nga mga nagatinlo sa atong dugo kag atay. Ini man mayara sa active ingredients, phytochemicals kag antioxidants nga pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag DTX 500 capsule ka na. Ang DTX 500 ang mabakal online kag pwede man i-deliver sa inyo pulayan pinagi sa pag-order sa www.kalusuganyan.ph kag magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Kag para naman likaw kita bala sa mabalatian parehosong ubo, sipon, trangkaso, ang aton rekomendar sa inyo ining Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea. Ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea ang manggaranon ni sa vitamin C, pure kag organic kag wala iya sang preservative. Amo na nga likaw gid kita sa sining mga balatian nga isa mga sintomas bala sang COVID-19. Amo na nga aton girekomendar gid sa inyo ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea nga manggaranon man sa B complex. Ang B1 para may B1 ini siya kag B6. Ang B6 amo ang nagapabakod sa aton sining nga baga para nga hindi kita tapikan sang ubo. Kag ang B12 para sa maayong absorption sa aton sini nga sustansya kinahanglanon sa aton nga lawas. Ang B1 para sa aton nga reflexes. So Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea, pure and kag organic, natural kag organic, wala sang preservative, kag himo ini sa pure mangosteen. Mabakal naton sa mabutika malapit lang sa inyo lugar. Pila ka pribado nga eskwelahan posible permanente nga magasira. Samtang mga lugar nga ipaidalom sa ECQ, mayara sang pagligwat. Ang mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed
and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Thank you, and God bless Negros Occidental. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in Alita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:26, detalya na sa mga balita nasyonal. Posible nga magasira sang permanente ang pila ka pribado nga mga eskulahan bagod wala sang income nga nabaton sa panahon nga napatuman ang enhanced community quarantine agud mapunga na maglaptas ang COVID-19 pandemic. Sunod kay Eliazardo Casilag, presidente sang Federation of Associations of Private School Administrators, madamo nga eskulahan ang wala pa nakabayad sang loan sa bangko nga ilagin gasto para ipatukod sa ilang mga facility kag internet connection nga gina-require sang K-12 curriculum. Sunod pa kay Casilag, pila ka mga private schools ang hindi naman makasarang magpasweldo sa ilang mga staff. Ang FAPSA nagaplano nga magpasambulig sa Education Department. Dugang pa ni Casilag, mag-aumpisa sila sa pagbukas ng klase sa bulan sang Hunyo, bisan pa nga ginpaisol sang gobyerno ang pagbukas ng klase bangod sang coronavirus disease. May pagligwat sa listahan sa mga lugar nga ipaidalom sa Enhanced Community Quarantine o ECQ umpisa Mayo 1 tubtob 15. Sunod kay Presidential Spokesperson Harry Roque ging kasugtan sa pagsinapol sa Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases nga mga lugar nga ipaidalom sa ECQ amo ang National Capital Region, Central Luzon, magluwas sa Aurora, Calabarzon, Pangasinan, Benguet, Baguio City, Iloilo Province, Cebu Province, Cebu City, kag Davao City. Sunod sa IITF ang nabiling nga parte sang pungsod ipaidalom naman sa General Community Quarantine kag dapat sundon ang minimum health standards. Dugang pa sang task force nga GCQ sa mga ginakabing nga low risk areas ang mahimo nga malift pagkatapos sang Mayo 15. Nagligad nga semana ginlakip sang IITF ang Antique, Aklan, Capiz, Davao del Norte kag Davao de Oro sa listahan sa ECQ nga subject pa para sa reassessment sang task force. Para sa lugar nga ginpaidalom sa GCQ ang public transportation, magabalik apang may limitasyon sa pasahero, may pila ka mga empleyado nga panugutan nga magtrabaho kag pila ka establishmento ang pwede nga maka-partially open apang dapat magsunod sa health standard. Ang mga lugar nga ginakabig high risk sang COVID-19 transmission kagay sang Metro Manila kag Central Luzon ang magapabilin nga paidalom sa istrikto nga measures sang ECQ tubtob Mayo 15.
Ginapahimo sang guidelines ni House Deputy Majority Leader Bernadette Herrera ang Interagency Task Force for the Management of the Infectious Diseases para sa mga trabahante nga magabalik na sa ila tagsa-tagsa ka matrabaho sa manugar nga hindi nasakop sang Enhanced Community Quarantine pagkatapos sa Abril 30. Sunod kay Herrera, dapat nga malakip sa guidelines sa pag-obligar sa mga pribado nga kompanya kag local government units nga ipaidalom sa COVID-19 rapid testing ang ila mga empleyado. Doon pa ni Herrera, para buligan ang pribado kompanya sa gastuhon, mahimo nga maghatag sang tax credit o kung anuman nga incentives ang gobyerno. Palayag pa ni Herrera nga sa sini nga paagi, hindi mapasa sa mga konsumidor ang gingasto sa mga kompanya para sa testing sa ilang mga empleyado kag para nga hindi magsaka ang inflation rate. Ginaduso sa Kamara ang hagna para sa new normal policy sa mga lugar nga ginatrabahoan kay iban pa nga pampubliko nga lugar. Sa idalom sang New Normal for the Workplace and Public Spaces Act of 2020 nga ginfile ng the House Speaker Alan Peter Cayetano kag Deputy Speaker Luis Rey Villafuerte, ang protocol sa New Normal Environment ang magapabilin sa sulod sang 3 ka tuig o kung tubtob nga mayara pa sang paandam sang COVID-19. Tuyo sang hagna nga ipreparar kag tudloan ang mga Pinoy sa mga panibago nga dapat sundon kaangay sang social ug physical distancing kag iban pa nga safety measures nga ipatuman sang gobyerno, pribadong opisina, mga eskwelahan, commercial establishment kag iban pa nga public spaces. Magabukas ang mga korte umpisa sa Mayo 4 sa mga lugar nga ipaidalom sa General Community Quarantine agud mag-cater sa mga urgent matters apang kinahanglan nga i-observe ang skeletal workforce. Sa Administrative Circular, ginpahayag ni Chief Justice Diosdado Peralta nga mga korte magabukas umpisa alas 9 sang agad tubtob alas 3 sang hapon, apang sa mga night courts kag Saturday courts magapabilin nga suspendido tubtob Mayo 15. Sunod kay Peralta, ang mga hukom kag court staff nga nagaedad 60 anyos pasaka kag ang mga may medical conditions ang mahimo lang makakadto sa korte sa para sa mga urgent matters sa mga exceptional circumstances. Nangabay man si Peralta sa mga huben pa nga mga abogado nga amo ang magkadto sa hearing para sa urgent matters. Magasunod naman ang Kamara sa anuman nga measures nga ipatuman sa gobyerno sa panahon sa COVID-19 kalakip na ang pandam ni Presidente Rodrigo Duterte nga magdeklarar sang martial law bangod sa kalakasan nga ginahimo sang komunista nga grupo. Ini ang sabat ni House Majority Leader Martin Romualdez angod sa pamangkot kun bala ang Kamara ang magasuporta sa deklarasyon sang martial law ni Presidente Duterte. Sunod kay Romualdez, anuman ang desisyon sang presidente, yara ang suporta sang Kamara. Dugang pa ni Romualdez, importante nga mayara sang maayong nga relasyon, agod anuman nga desisyon ang madasig masulbar ang mga issue kag concerns sang gobyerno. Palayag pa ni Romualdez ini ang handom ni Speaker Alan Peter Cayetano, agod mapasiguro nga ang Kamara mangin malapit sa publiko kag mapasiguro man ang epektibo nga pagtrabaho kauban ng iban pang ahensya sang gobyerno. 38 sa 45 ka staff sa Research Institute for Tropical Medicine nga na-infect sa COVID-19 ay naka-recover na. Sa statement, ginpahig sa RITM nga mayara pa sa 7 ka empleyado ang ginpaidalon sa quarantine apang yara na sa stable na kondisyon. Dugang pa, nakapatigaw naman ang isang test ng RITM sa 1,280 ka mga personnel sini halin sa Abril 18 tubtob 24 kag 1,000 nakabato na sang ilang resulta. Ang mga individual nga pending pang resulta nagapabilin nga asymptomatic kag ginapaidalom sa istrikto nga monitoring. Ginpahayag ni Armed Forces of the Philippines spokesman Brigadier General Edgar Arevalo nga ginbawi na ang sulat nga ginpadala ni AFP Chief General Filimon Santos Jr. nga nangabay sa assistance sa Chinese official agud magbakal sang bulong para sa COVID-19. Sunod kay Arevalo, ginbawi ang sulat matapos may bulungan ni Santos nga ang bulong partikular na ang Karimycin tablets hindi aprobado sa Food and Drug Administration. Dugang pa ni Arevalo, nagpati si Santos nga ang bulong ang mga nagbulig sa iya para makarecover sa COVID-19 base man sa panugyan sa iya sang doktor. Si Santos ang nagpositibo sa COVID-19 sa Marso 24 kag ginanunsyo nga nakarecover sa balatian sang Abril 5. Ginatag sa mga kanyang wala ini sa may nakitaan nga sala angot sa request ni Armed Forces of the Philippines Chief General Filimon Santos Jr. nga assistant sa gobyerno sang China sa pagbakal sang potensyal nga bulong sa pagtapna sang COVID-19. Sa televised briefing, ginpahayag ni Presidential Spokesperson Harry Roque nga wala sang malain nga intensyon si Santos sa pagpangay sang bulig sa China agud maka-access sa Karimycin tablets nga nadiskubre nga hindi aprobado sang Food and Drug Administration.
Sa remunuan, ginbawi na ang nasambit nga request base man sa statement ni AFP spokesperson Brigadier General Edgar Arevalo. Ginaduso ng Senators Pia Cayetano kay Quezon City Representative Angelina Tan ang pagtukod sa Medical Reserve Corps nga mag-augment sa healthcare workers sa panahon sang pandemic ang isang COVID-19. Sa joint virtual press conference, ginpahayag ng Cayetano kag Tan nga plano nila nga mag-file sang legislative measure para sa nasambit nga katuyuan. Suro kay Tan, ang chairman sa House Committee on Health, kinahanglan nga magtukod sa Medical Reserve Corps agod mangin back-up para sa human health resource kung ma-eksperyensya sa nga parehong COVID-19 pandemic. Dugang panitan nga ang nagapadayon nga mass hiring sa Department of Health ang mahimo hindi pa makaigo. Sa katapusang kabayan sa atong balita nasyonal, liwat nga ginaduso ni Muntinlupa Representative Rafi Biazon ang pagsuksok sang body camera sa mga law enforcers. Suno kay Biazon, kinahanglan nga magsuksok sang body camera sa mga otoridad kada may pataguyunon nga operasyon bilang proteksyon sa publiko kag mismo sang mga nagapatuman sang kasuguan. Ang video ay pagwasang residente nga si Javier Salvador Para nga nakaengkwentro sa pulisya sa Exclusive Subdivision sa Makati ang naghatag sang negatibo nga paglantaw sa mga otoridad. Doon pa ni Biazon nga kung may body cameras ang otoridad sa isa ka operasyon, sigurado nga madokumento ang matuod nga natabo sa kada insidente. Action Radio, Philippine Standard Time, las 7:35. Kag para naman sa aton mga ka-aksyon, nabudlayan kabala sa pagpamuhin, delikado gid inabon posible tapikan ikaw sang balatian nga colon cancer. Gani yari ng solusyon Super Fiber ang pinaka-epektibo nga panilo sa aton colon kag pamuntra sa problema sa constipation o kunang kabudlayan sa pagpamuhin. Tinluan yung colon panagi sa pag-inom adlaw-adlaw sang Super Fiber. Super Fiber, another quality products ng Life Extension Philippines. Super Fiber, para sa mas epektibong resulta ay kombinar ang pag-inom sang Super Fiber kag Life Extension Vitamin D3. Sa Estados Unidos, nakarecord na sa masobra 1 milyon nga kaso sa COVID-19. Samtang sa atong balita espesyal, ang lumboy kuno epektibong alternatibo sa mouthwash. Inatanan sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkolon nun kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita
balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan anong nagkahintangan. Responsable ang pagbalita. Morning edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:40. Kag sa ato naman nga balita international, naglambot na sa masobra 1 milyon ang mga record nga nagpositibo sa coronavirus disease sa Estados Unidos. Sa pinakahuling nga record sa Worldometers kag World Health Organization o WHO, mayara na sang 1,029,169 infected sang virus kung sa diin 18,823 diri ang mga bag-ong kaso. Yara naman sa 58,568 ang kabilugan nga nagkalamatay sa mga balatian kag mayara sang 1,771 na kapanibag-ong nga nagkalamatay. Angod sini ginbaliwala lamang ni US President Donald Trump ang nasambit nga kadamuon kay ginpahayag nga mo nagtaas ang kadamuon bangod sa resulta sang ilagin patigayon nga lapnagon nga coronavirus testing. Balita naman sa patag sa pangnegosyo, ginaduso karon sang Department of Trade and Industry ang pagbukas sang dugang nga mga negosyo sa mga lugar sa idalom sang General Community Quarantine apang gina-require ang pribado nga sektor nga magbayad para sa mass testing sa ilang mga empleyado. Ginpahayag ni Trade and Industry Secretary Ramon Lopez nga inisa magrekomendar nga sang dugang nga mga negosyo nga panugutan nga makabukas sa low risk kag moderate risk area sa idalom sang GCQ. Suno sa iya nga ipadala nila karon ang listahan sa Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases karon nga adlaw. Ginpahayag ni Lopez nga ang public events para sa mga konsyerto kay man pang entertainment ang hindi gyapon pagpanugutan. Ang mga food establishments ang ginapanugutan gyapon kung wala gyapon ginapanugutan para sa dine-in. Samtang wala pa sang listahan sa sinay mga negosyo ang ginapalayag sa publiko, si Lopez nagpahayag nga magalakip ini sang tanan nga sa isang manufacturing activities, clothing kag accessory stores, barber shops, salons kag professional services. Sa ato naman nga foreign currency exchange rate, ang US dollar karon may baylo nga 50 pesos kag 66 centimos. Ang Singapore dollar may kabaylo nga 35 pesos kag 76 centimos. Samtang ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 54 centimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment action boy, si John Lloyd Cruz, di ba amay na siya subong? Kaya ang bal niya, hindi ako malikawan action boy nga do hadlock siya kuno para sa future or boss damlag sang iya nga bata action boy. Naman? Kahit tungod sa nagakatabo bala subong sa diri sa kalibutan Oo. Tungod nga daw, ayaw na sila yan ni Adarna? Ay, hindi man. Hindi man tungod yun. Hindi na siya kasarang. Kaya do kasarang gina siya action boy. Damo pa na siya natipon, goro. Kaysa ang Banday, bala action boy. Hindi na ang bata nila kaya wala na sila. Para kay Ellen. Siyempre, basta below 7 years old, aragin sa custody sang Iloy, di ba? Correct? Good. So, sa ilang nga chikahay ni Bea Alonzo of Action Boy, sa Instagram live, ano na sila mong nag-live. Doon naka-istorya sila, actually, ang ilang istoryan, ang ilabala mga lines sa una sa ilang movie. Tapos, may part to nga nakambal si John Lloyd nga nasubuan siya kuno kag actually hindi gid ako subo, mas hadlock siya kuno para sa future sa iyang bata. Kaya hambal niya dire ambiya natatakot ako kung paano ko siya palalakihin sa ganitong mundo. Natatakot ako na dito siya palakihin sa ganitong estado ng mundo. Tidiin man bi. Kaya why naman iba, di ba? Dakuha mo to sa Mars. Pero nano ni si John Lloyd man. Natakot ka tani kundi way ka mo tani nagbulagay. Hindi mo nagbulagay. Awa sila nagbulagay. Parang duwa ka mo mapadako duwa silang padako. Te pwede yaman nagyapon padako bisan wala na sila. Ano man kay, di ba?
May wala dyan. Natatakot siya sa mundo. Oh, natatakot siya. Na lumaki ang bata sa ganitong mundo. Oo. Sailon mo sa kalibutan eh. Sa kalibo, ha? Sailon mo siya eh. Sa iba Mga niya planeta. kalibo. Oo. Depende na ni siya. Ambot sa Mars kung pwede na ito mabuhi. Kaya di ba pwede na ito kung subong mong chart. Tiyambal niya Action Boy, kay subong daan ko na doon kadasig lang bala magpatay, bala ako. Di ba? Kita mo to, sansang last, may checkpoint na gani kay may ano tadi may ginatirohan pa Action Boy no. Damo actually krimen kagapon Action Boy do madamo sang krimen na record Negros Occidental. Sa Calatrava to may lothang to Pilason. Sa San Salvador gilothang man kaginbuno patay gito Action Boy. Damo gid kagapon sa Bangkalan diin pa to. So mo ba tayo sa panahon tari ni subong ano no. Tawag sila man i-consider ano nila. Tagob ano ang mga kaakig anong tagob man? Tagoon? Tagoon ano? Paiway? Tagoon ba? Okay. Kita ka sang away ka nakita sa mga patalong na may suludlan. Kita eh. Or sa mga espada. Kuno may ko na sa may scabbard. Ano na sa nang sudlan bala na sa. Sudlan. Amo na itagob, magsulod ka mo nang tawag itagob. Tagoon mo siya anay. Tagob. Hindi lang gid taguon siya anay. Taguan na lang gid, di ba? Oo, kung pwede man lang kay pwede gina actually, di ba? Hindi eh. Oo. So tani hindi lang mo padala sa kaakig Action Boy, no. Correct. Sige. Balita sa sports. Sulod ang pila ka mga Filipino fighters sa top 5 rankings sa One Championship. Ginalakipan ni nanday one sa strawweight world champion Joshua Pasio, Lito Adiwang, Danny Kingad, Kevin Belingon kag Gina Inyong sang Team Lakay, kaupod man din sanday Rene Catalan kag Dennis Zamboanga. Ginpahig ni One Chairman kag CEO Chatri City Tudhong nga ang among ranking ang para mahatagan sang katagan kag transparency sa mga athletes samtang ginalambot nila ang ilas ni nga mga handom kag World Championship titles. Makitaan o kung masundan sila sa ilang mga fans kung magsaka o kung magpanaog ang ranking sa mga ginaidolo nila nga mga fighters. Balita Espesyal! Alright! Energy! Oh, diba? Nakabongga lang. Daw ay Yes! Iwa mo na? Gani, man daw ay nagnubo ang daw ay No. Mugin Why na siya ganun ang Energy Action Boy? Dapat, samtang energetic ya po. Samtang everyday may new day. Dapat ga-energetic ang energetic Action Boy. Hindi tama dapat makulbaan pareho sa pagkulba ni John Lloyd. Hindi to dapat, don't be like John Lloyd. Muna. Correct. So dapat may kaisog kagidya. Kaya kung mapakulba ka Action Boy, perde ka. Correct? Correct. Yes, very good. So, ari Action Boy, ang aton istoryahan subong nga adlaw, ang ari galio. Ang ining duhat bala Action Boy or lumboy ni siya sa aton de tawag. Lumboy dre. Lumboy. Kaysa mo lumboy man tumong. Ay salamat kay do nagpariyota wala nag-conflict. Abi ko sa inyo to ya rangitan de. Ay lain na ya. Lain na ya Action Boy. Lumboy. So ining mga lumboy do family ni siya goro, nabilon siya goro sa mga berries. Actually ano ngalan niya gid sinagani man. May ara na sa mo may berry na nga lipat lang ko no ngalan sang lumboy gid sa English bla. Java plum. Amo naging search ko. Pero kasi may iban pagid nga, di mo ko pwede Hava, no? Hindi. Java, ginaguro yan. Hava ya sa pension house. Oo, hindi na siya mo ya. Lain na siya ya. So, amo na Action Boy, magluwas diri. Pwede na siya kuno ihimon mouthwash mo. So, magluwas ang mouthwash, may istoryan pagid tali nga iban pagid nga benefits nga pwede use ang kay subo Action Boy, do ka in gid ang mouthwash sini nga may COVID-19. Kay di ba si Mayor face mask mo. Ha? Ga-face mask ka mo. Yes, amo na. Oo. Kasi no. Amo na gambal nila nga before ka kuno magsuksok face mask. Anot brush agad. Anot brush. Don't kill yourself. Kaya basi mapatay ka bla. Wala daan gagwa, gabalik lang siya. Medyo luud. Ikaw mo lang patay sa kong lingon mo. Don't kill yourself. Correct. Toothbrush. So, man Action Boy. Si Senator Mig Zubiri ko na Action Boy. Everyday gid siya ako nag-mouthwash. Ti sama ni ko na sige na lang ang reason yung nag-ayo siya sa COVID-19. Galing. So, birahan ta na ba? Basi bala ma-sold out naman yung mouthwash karon malahaw, no? Basi ma-sold out naman ang lumboy. Ang lumboy. Ting
tinglumboy subong. Dumay nakita ko actually sa nagligad. Ara ko na. Pero hindi ko sure kung tinglumboy subong. No, kaya meron ganyan Kaya season. usually ko mga kuna sa mga munisa mga March, Summer. April amo na siya. Okay. May So, So, ko na sa una, hindi sanggamay pa ko, kundi ka bakasyon ako dito sa Amon, sa Kawayan. Di ba bakasyon ko to, lumboy na to dati, bakasyon, siyempre, mga April, May, lumboy na to nga Amon, na ginasaka. Sanggamay ka. Oo, lumboy, sang iba na itong ginasaka na Amon, pero may. Siling ko, get. Isubong ka dako ka na ya. Huwag ka na itong bakasyon. Hindi na ko balik din ko saka. Hindi ka na kasad. Sugo na lang sa iban, eh na. So, amo na Connection Boy, ang lumboy ni Connection Boy, ginahimo sini. Ang iya na balang ang bunga, ano mo lang siya, i-juice balanan. Kaga mo himuon nga mouthwash. So, ginatawag na siya Connection Boy, nga duhat mouthwash. Duhat mouthwash. Yes, duhat mouthwash. Di kundri sa aton sila ganun, lumboy mouthwash, Oo, eh. Oo, correct. Lumboy mouthwash. So, ang lumboy Action Boy, magluwas siya nga mouthwash siya. Namin manigo, mera galing lumboy nga daw ka ano siya no, depende sa may variety man guro no. Kasare eh. Oo. Mayara na sa nga daw ka damol sa yang sa unod, mayara man nga daw damol pang liso sa unod nan. Kasare na mga Bisaya na ya. Oo, kag mayara man nga tamis nami giyang lasa, mayara gid nga daw ka upload na no. Oo. Daw Facebook lang. Ha? Daw Facebook. How? Upload mo. So funny. Grabe. Nakakatawa, grabe. So, next Action Boy, magluwas dira, nga mouthwash. Pwede man siya Action Boy gamiton bilang ganang singaw. Pwede na siya Action Boy. Ang dahon niya naman niya. Init. Init. Kasi di ba ginubutangan ta na ibang tawas, no? Ha? May iwit. Iwit? Andre na digli ang iwit sa Init Action Boy. Ang gitawag sa English bala lipat ka sa mouth sore. Ano na? Mouth sore. No sore throat mo na Action Boy nung balang ko lang. Mera galit. Basta mo na siya. Basta ang duga white na siya, no? Basta duga pilas-pilas. Ang dahon niya Action Boy, ang laya na bala, ipalayaon mo anay. Tapos, isunugon, kag mahimo siya nga abo. Yes. Agahimo abo galing daw ko sunugon. Ang abo niya, abo ka na. Correct, di ba? Naman siya, sunugon mo siya. So, mahimo siya nga abo. Tapos? So, ang abo sin Action Boy, ibutang mo sa napilas mo nga gums. Oo, gums or kaya nagkabulig na siya. And then next, ang naman sin Action Boy, ang same ang gyapon, ang juice. Ang lumboy na sa una, muna ginasigarilyo na sa una mo. Gale. Ay, oo, may nakita ko na actually, ginasigarilyo. Ang utod sa akong nga lola. Sila na sang santol, oh. Ha? Santol lang yan, nablang stem. Oo, pwede mo na. Kagi ko na yung santol. Kaso man. Oo. Ang santol, do kabakod na yan. Ang lumboy, hamot, di ba? Kaya mo nang sigarilyo, sang utod sa akong lola, sa Mindanao. So, next Action Boy, pwede man siya nga, kung may kung may balatian ka sa imong skin, pwede, psoriasis, psoriasis? Amo na? Skin? Oo, pwede guro. Pero I don't know kung madalagid siya. Kaya syempre, wala pa manggid sang... May katol-katol lang guro. Mga like buni, nan. Kag ang tigyawat, pimples, no? Nan. Pwede man siya Action Boy sa imo nga guya ano mo siya ipahid. Ang lumboy. Yes, the best. Ang prutas? Oo, ang prutas. Hindi ang abo? Hindi Action Boy. Ang prutas, gidya mismo. Ang fresh na fresh bala. Ngagin puga mo da. Kung may juicer ka da. Ito mo na guro sang iyang upload nga kwa, no? Ba, siguro. Oo. So, next Action Boys, magluwas sila. Pwede man siya gamiton nga kung ginabusisaw ka bala, or nabudlayan ka sa pagpangihi, pwede man siya gali. Ang busisaw ya, dugay pangihi na. Oo. Meron man budlayan mangihi. Oo, meron man budlayan mangihi. Ano mo na? Yes, Action Boy. So, siya, pwede na siya ang ining lumboy. Kag, sa sore throat, Action Boy, pwede man siya. Mainom ka lang kuno sang duha ka baso, sang, galing maligamgam? Basta hindi tama kainit, hindi tama bugnaw. Alabaab. Nga katas sang lumboy, Action Boy. Di ba? Yes, kag ari last pagido. Kung napilas sa Action Boy, pwede man siya gali nga pang stop, bulig bala stop sang dugo.
Pahiran mo lang Ang siya prutas action boy. gyapon. Yes, ang prutas gyapon Ang action juice. boy. Oo, amo na siya. Kag pwede man siya action boy last nga ang ano naman niya, ang skin naman niya ha sang sang lumboy sa imo nga pag Skin man. ang skin na sang lumboy blaw. Di ba may skin pag ina Aha. before ang panit. panit tinabla ho. Skin. Pero ka lang bongga lang. Ano? So ang panit sang lumboy. Skin panit din man. Oh, ay na, no pagdi mo yaw. So, ang panit sa action boy, ano mo siya action boy, ipabukalan mo siya. Kung kung paano ko siya yambal? Lupert ka ba action boy? Kung gina-diarrhea ka, pwede mo siya gali. Correct. Muna ang bal ni Action Eric. Ano ang malaman ni Action Eric? Bulong sa LBM. Very good. So, Liso sang lumboy, kaya ko na imnon mo. gabi ba? Kaya pag... Pailagaon? liso eh. Oo, ilagaon ko. Hindi Eh, mo ka pag pagwa na pwede. sa higo, sa imo, liso mo nang gawin. Ay, hindi mo imnon niya, ang liso. De. Ang ginlagaan lang sang liso. Hindi ba niya ginatulunas ng liso ya? Ano ka, koala? Koala na, di ba, ang kakaon sa kape, no? Lain na kung pagwa sa imo nga buli, kuan, nang may dahon na. Nagtubo. Puno na. Nagtubo. Alakalain. Hindi na siya mo yan. Hindi na sa una, sa santol na sa una, magkaon, ginatulon sa iba ng liso. Ay. Amo na. Gagmay na yaguro. Ginatulon na sa iba ng liso. Pulte na yan. Tulon nila yahaw. Ang gani. Meron na sa una, ginatulon ng liso. Kaya daw kanugod, kaya hindi mo maubos, walang subok kinaula. Oo. Hindi ginatulon sa iban. Ay, Sa una sa una pa na chimpo, yan. oo. Oo. Kagi man ko tulon, liso sa santol, pero ang gagmay. Kaya di ba may gagmay, ginaya kada bunga sa santol. Kung may dlag ko ang liso, may isa ginaya nga gamay or duha. Inatulon mo. Oo. So far, wala man may nagtubo. Lagi mo natubuan mo daw, no? Gwa sa ilong daw. Kalaing ko no. Gapang gamot ka no. Doors sa imod lunggan, may dahon na sang santol. So far, wala man. Natuna, nadala lang siya. Pag release ng mga dapat i-release. Pates. So, mo na action boy ha. Kay action na rin kambalya liso ko no. Lagaon. The reaction boy nakabutang niya ang panit sang lumboy. Lagaon siya. Yawa ka rin pamanit no. Panit ta, hindi bark. Ha? Skin gidya. Oo, Hindi bark. panit gidya sang Basibla bark ka. Hindi bark. Hindi. Okay? Sige. Good. Ano naging lumboy, ha? Basi, sa Karabalan, no, ito lumboy? Duda mo guro sa bukid niya part. Kaya bala to si mama mo, padalaan pa di lumboy. Si mapadala ta lumboy. Kabati man siya pamati sa subong. Libre ka na sa malumboy sa kunalom. Niyon tara sa aton kalumbuyan da. Kalumbuyan ta liog lang please. Ipaamat-amat na harvest. Paamat na harvest kaya basi i-harvest ang iban. Correct. Paresi mo sang bata kapag pang harvest ka iban. Nga lumboy. Kag santol. Yes. Kag bayabas. Kag bayabas pagid ya. Ay gali. Correct. Nabantay na sa unaya ang Tagiya. ang santol sang kuan mo sang iban nga magpamunga mo. Kaagi mo kami na action boy pag nang saka kami sang bayabas. Ang ako niya friend marugi jam bayo manaog siya kuno anay. Tapos pag naog yung action boy may manog gali nga color green na bala. Pero naibitin. So naglumpat pa ako niya. Ano na siya although wala na siya gurga pangagat. Ipatabuntog ka tani Gani, tita mo lang. May lang sa subong friend pa man kami. Good morning kay Remia Garcia sa kay George Jinggoy. M. Saboso, may aga. Kay Rona Pilada Lewis. Kay Majon Galve de Sandario. Mary Grace Gingging Arroyo, good morning and belated happy birthday. Alma del Mundo Cordero, Nenet Fair Campaniel. Sa kay kuan gali Aliyah gali Lim, happy birthday karon nga daw hinablos na mo ni. Yes, happy birthday. Kay Sheila Magbanwa, action ba happy birthday man may Sheila, happy birthday man. Yes, may nagapag-greet kagina. Ti-greet na aton yung mga ka-action bi action. Kay Carlo Walawad, kay Joe Pasigna. Dira sa Handumanan, ha. Good morning. Happy birthday kuno kay April Joy Jaime karon April 29. Sa kay Aiko Takachi. Dira sa Yalumuy, dira sa Japan, kimchi ko, no? Ang amon ginakaon para likaw COVID virus. Ba? Amo na, ha? Na? Anabelia Abok, good morning man. Black Palm, gali ang kuan, ang lumboy. Damo tawag action may mera man Java Plum, mera man Black Palm ko, no? Black Palm, siling ni Anabelia, no? Bia Jonathan, Sally Abalahon Cepeda. Oy, good morning, kagawad. Good morning. Kay Basil Girhen,
Baste, guro. Baste, girhen. Ikaw bala, kwan kayo, hindi ko kita mayo. Yes, kay ano man kay Aiko Takachi nabasa mo na no Joey Pasegna, Carlo Walawan, Pabawa ka na. Olive Plaro. O sige, dali lang kita kay Kabudlay. Basta sa aton. Baka na kay Jenny Solgon. Dali lang. Kay Arnel Hulugin. Nabasa mo na Action Boy? Bia Jonathan. Ha? Hulgin. Kay Bia Jonathan, Rosalyn Peruelo, Andy Salodares, Cory Vidaja, Rogie Sancho. Kay Neneng Iwasaki, Sally Copeda, Emma Yanson, Bretanya Arroyo, Lester Ray Benitez, Chris Libron, kay May Saison, Zenaida Palo, Karen Delfin, Rogie Sancho, kay nang Mary Grace Yuani Fermin, kay Jonard Abado, good morning, Sara Escuban, kay Kid Wang Yu, kay Cecilia Oleo, Mike Carbiliedo, kay Inday Villaras, nabasa ko na ang iban, si Jeren Cabilas, Action Bobot Abais, MJ Macay, good morning, kay Dennis Roma, Maria Luisa Alba, Joa Belbelio, CJ Alik, Stewart Tan, good morning, Evelyn Pomoseno, nabasa ko na Action Boy, Sara Garaygay, good morning. Kay Kagawad Peter Nobles ang panukoy. Ay, ano? Good morning Ay, yes, Kagawad, good morning. Abi ko birthday, Oo. Sa ka-invite siya. Invite siya ka rin na birthday. Ay, na siya gapang invite by Idas. Kay Glycia Ablas, Action Boy, happy birthday ko no kay Junior, kag Jessie Bahian. Okay, sige. Inyagin mga tiyara aton mga balita diri sa Action Balita Morning Edition. Standby na kita sa Action Hotline with Action Art Tayhupon, ang inyo naman diri nga news team. Action Dorel Cabal. Kag Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,